Ministries. His Life Ministries is a Jesus-centered and Bible-based church composed of the networks of children, youth, men and women, committed to glorify God and make disciples. Our process. Win, bringing the lost to a salvation relationship with Jesus Christ. Each one, reach one. Bond, consolidating believers into the church family for victorious Christian living. Each one, build one. Train, equipping disciples in the vision and values of His Life Ministries. Each one, teach one. Send, releasing servant leaders to multiply small groups and launch churches to reach the multitudes. Each one, lead one. His Life Ministries, glorify God and make disciples. What is His Life Ministries? His Life Ministries is a Jesus-centered and Bible-based church composed of the networks of children, youth, men and women, committed to glorify God and make disciples. Our process. Win, bringing the lost to a salvation relationship with Jesus Christ. Each one, reach one. Bond, consolidating believers into the church family for victorious Christian living. Each one, build one. Train, equipping disciples in the vision and values of His Life Ministries. Each one, teach one. Send, releasing servant leaders to multiply small groups and launch churches to reach the multitudes. Each one, lead one. His Life Ministries, glorify God and make disciples. Ala, hindi. Hallelujah, hallelujah. Wow, mayong aga gid sa inyo tanan nga ari diri subong sa His Life Ministry Santa Clara Lote National Head 2022 subong. And gapasalamat ko nga ari pa kita diri kag nangin mabakod pagid sa Ginoo. So welcome gid sa inyo. Sa pagsugod naton subong, may basahon lang ko, no? Pwede ta katindog. Nasugod to sa aton halad nga simba. Gikan ini sa Salmo 43. Nahambal dire, pasanagi ako kag tudloi sang imo kamatuoran. Agud matuytuyan ako pabalik sa imo templo dito sa balaan nga bukid. Dayon magapalapit ako sa imo halaran, O Dios. Ikaw nga nagahatag sa akon sang kalipay. Nagadayaw ako sa imo paagi sa pagtukar sang arpa kag sa pag-amba, O Diyos ko. Amay namon sa langit, salamat Ginoo. Ari naman kami nagatindog sa imo atubangan, sa imo presensya. Lord,
Salamat sining oportunidad kag ini nangin posible lamang bangod sang paghugas nimo sang balaan nga dugo sang imo anak na si Jesus Christ. Nga nangin malimpyo kami kag nangin worthy kami Lord sa pagatubang sa imo. Susubong nga aga Lord, batuna ang amon nga pagampo, batuna ang amon pagamba, batuna ang amon nga pagkamaayos para sa imo. Ginahalad gini namon Ginoo, ilabi na amon kabuhi Ginoo. And Lord, ini nga service mangin celebration sang imo nga love sa amon. And Lord, i-bless man ang ari diri subong nga tudloi sila nga mangin mas madalom pagid ang pagkilala sa imo. Ini tanan ginapangamuyo namon sa ngalan sa amon nga Ginoo kag manluluwas nga si Jesucristo. Amen. Sige, masunggod kita. Amen. Hallelujah. Mayong aga sa tanan. Mga utod namon nga ari diri. Kag sa mga nagalantaw ka nagapamati through Facebook Live, maayong aga. So insakto to ang hambal ni Pastor Winston, no? Ang aton pagsimba subong, aton ni celebrar ang pagpalangga sa Ginoo. Amen. Kung magdayaw kita sa Ginoo, gakalipay na siya. Gapati ka mo. Kag ang pagdayaw sa Ginoo, ang pagkanta ta sa Ginoo, hindi ni saya lahog-lahog. Kaya hambal sa Ginoo, hambal ya, naga-inhabit siya sa praises ng iya mga katawhan. Nagapuyo sa pagdayaw sa iya mga katawhan. So maga-expectar kita nga sa aton pagdayaw sa Ginoo, sa paghalad naton sa aton mga kabuhi, sa pagkanta naton, sa pagdala naton sa iya sang aton mga kabuhi kag tagipusoon, nagkakalipay ang Ginoo. So magkakanta kita, hallelujah. Magkapalakpak kita, hallelujah. Magkakanta kita, hallelujah. Hambal, hallelujah. Hallelujah! Hallelujah. Thank you, Lord. Magkakanta kita sang hallelujah. Magkanta hallelujah sa tunga sa mga kaaway. Magkanta hallelujah pagtuo ta iwagayway. Magkanta hallelujah armasta ang pag-ambam. Magkanta hallelujah langit ang pangapintan. Magkanta ta sa tungasang bagyo, pabaskugon ko tinga nagadagoon. Sa kamatayon may paglaom, si Jesus madinalagon, buhi sa gihapon. Magkanta hallelujah. Magkanta hallelujah, Hallelujah. sang bukos nga kasing-kasing. Magkanta hallelujah ang kadulo magahalin. Magkanta hallelujah biskan may pagkatingala. Oh, hallelujah. Magkanta hallelujah ang kahadlok na dula. Magkanta ta sa tungasang bagyo, pabaskugon ko tinggal kadaguom. Sa kamatayon may paglaom, si Jesus madinalagon, buhi sa gihapon. Magkanta hallelujah. Hallelujah. Magkanta hallelujah sa tunga sa mga kaaway. Magkanta hallelujah pagtuo ta iwagayway. Magkanta hallelujah armasta ang pag-ambam. Magkanta hallelujah langit ang pangapintan. Magkanta ta sa tungasang bagyo, pabaskugon ko tingugan nagadagoon. Sa kamatayon may paglaom, si Jesus madinalagon, buhi sa gihapon. Magkanta hallelujah Hallelujah. sang bugos nga kasing-kasing. Hallelujah. Magkapalakpak kita. Magkanta hallelujah ang kadulo magahalin. Magkanta hallelujah biskan may pagkatingala.
magkanta haleluya. Ang kahadlok na dula, magkanta ta sa tungas ang bagyo. Papaskugon ko, tingga nagadagoom. Sa kamatayon, may paglaom. Si Jesus madinalakon, buhi siya gihapon. Magkanta ta sa tungas ang bagyo. Papaskugon ko, tingga nagadagoom. Sa kamatayon, may paglaom. Si Jesus madinalakon, buhi siya gihapon. Hallelujah. Hallelujah. Ang atong Ginoo buhi na nagapanghikot. Hallelujah. Hallelujah. Dalayawon ang Dios kag amay sang aton Ginoong Hesukristo. Maluluyon siya nga amay kag Dios nga pirmi nagakabalaka sa imo. Ginapabakod niya kita kag ginapalipay sa tananta nga mga kabudlayan. Agud nga paagi sa sini nga bulig nga aton na angkon halin sa iya. Mapabakod manaton kag mapalipay ang iban sa ila mga kabudlayan. Kay bisan madamo ang aton ginaambit nga mga pag-antos ni Kristo, madamo man nga mga pagpabakod kag paglipay ang aton ginabaton paagi sa iya. O Ginoo, salamat gid Ginoo. Kay ikaw lang gid ang rason nga ari kami dirusbong. Grasya kag kaluoy mo lang gid Ginoo. Ang imo nga kaayo nagalaot sa amon sa matag adlaw-adlaw. Salamat gid Ginoo sa imo nga kaayo sa amon. Oh, hallelujah. Pagdayawo ng Diyos, mga utod ko, simbahon ang alalayan. Magkalipay kita sa pag-amba, simbahon ang alalayan. Nagsilak na ang bag-o nga adlaw, oras naman sang pagkanta. Sa anuman nga pagtilaw nga aton masugata, padayon lang nga magsinadya kita. Pagdayawo ng Diyos, mga utod ko, simbahon ang ngalan niya. Magkalipay kita sa pag-amba, simbahon ang ngalan niya. Atong deklara, ikaw ang Diyos nga mahigugmaon, ngalan mo dako kag maalawan ka. Tanan mong kaayo pagakan tahon ko, kadamo rason nga magmalipayon. Hallelujah! Pagdayawo ng Diyos, mga utod ko, simbahon ang ngalan niya. Magkalipay kita sa pag-amba, simbahon ang ngalan niya. Kagkun adlaw na kita magluya, oras na sang gintagna niya. Kanta sang pagdayaw aton lang ipadayon.
sugod subong hasta sa gihapon. Dayawon ka. Pagdayawon ang Diyos, mga utod ko, simbahon ang ngalan niya. Magkalipay kita sa pag-amba, simbahon ang ngalan niya. At ang deklara liwat, ngang aton Diyos, mahigugmaon. Ang iya gugma, dako. Amen? Amen. Pag wala nagalubad, tubtub sa katubtuban. Hallelujah. Kantahon taliwan. Ikaw ang Diyos nga mahigugmaon, ngalan mo dako kag maalwan ka, tanan mong kaayo agakan tahon ko, kadamo rason nga magmalipayo. Hallelujah. Pagdayawon ang Diyos, mga utod ko, simbahon. Hallelujah, dayawon ta siya, mga utod. Magkalipay kita sa pag-amba, simbahon ang ngalan niya. Pagdayawon. Pagdayawon ang Diyos, mga utod ko, simbahon ang ngalan niya. Magkalipay kita sa pag-amba, simbahon ang ngalan niya. Simbahon ang ngalan mo, Jesus. Simbahon ang ngalan mo. Ang imo gugma kag katutom Ginoo indi matakos, mas mataas pa ini sa kalangitan. Ang imo pagkamatarong malig-on pareho sa mataas nga mga bukid. Ang imo paghukom indi matungkad pareho sa kada dulman sang dagat. Ginatatap mo Ginoo ang mga tawo kag mga sapat. Do ano kabilidhon sang imo gugma o Dios. Ginaprotektaran mo ang mga tawo pareho sang pagprotektar mo sa mga pispis sa iya mga buto, sa idalom sang iya pakpak. Nagadayaw gid kami Ginoo sa imo, sang imo nga kaayo, kag sang imo nga katutom sa amon nga kabuhi. Kay ikaw lang gid Lord ang nagaobra sa mga milagro sa amon nga kabuhi. Ikaw Amen. lang gid Ginoo ang Amen. nagapanghikot sa Yes. tagsa-tagsa namon nga dalanon nga hindi kami maano. Amen. Kag ikaw ang amon nga kasanag sa amon Lord God nga mga alagyan. Ginadayaw kag ginahimaya gid namon ang imo makagagahom nga ngalan. Oh, hallelujah. Yari siya sa palibutan, simbahon siya, simbahon ta siya. Yari siya sa palibutan, simbahon siya, simbahon siya. Yari siya, nagapanghikot na, simbahon siya, simbahon siya. Yari siya, nagapanghikot na, simbahon siya, simbahon siya. Manughikot, manog milagro, masaligan kagkasanag. O Diyos, ikaw amo sinaw, Ginoo.
manughikot, manog milagro, masaligan kagkasanag. O Diyos, ikaw amo sina. Yari siya, ginatandog kita. Simbahon siya, simbahon siya. Yari siya, ginaayo kita. Totoo din eh. Salamat, Ginoo. Simbahon siya, Simbahon siya. yari siya, ginabago kita. Simbahon siya, simbahon siya. Yari siya, ginabugos kita. Simbahon siya, simbahon siya. Manughikot, manog milagro, masaligan kagkasanag. O Diyos, ikaw amo sina. Manughikot, manog milagro, masaligan kagkasanag. O Diyos, ikaw amo sina. Manughikot. Ginoo. Manughikot, manog milagro, masaligan kagkasanag. O Diyos, ikaw amo sina. Hallelujah. Manughikot, manog milagro, masaligan kagkasanag. O Diyos, ikaw amo sina. Hallelujah. Kung kaisa hindi natin mabatsagan ang kamot sang Ginoo sa aton kabuhi. Pero ara lang siya, nagapanghikot. Ara lang siya, nagabag-o sa aton. Ara lang siya, nagabugo sa aton. Ara lang siya, nagapalangga, nagahigugma sa aton. Amen? Amen. Kayang iya ng mga gawi, kayang iya panghuna-huna lain sa aton. Kung kaisa hindi ta maintindihan, pero ang Ginoo nagapanghikot, amen? Magsali kita mga utol. Hindi ta man makita, pero siya nagagiho. Hallelujah! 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 Di ko man makita, ikaw nagagiho. Di ko makabatsyag, ikaw kapanghikot. Wala ka gauntad. Wala ka gauntad. Di ko man makita, ikaw nagagiho. Di man ko kabatsyag, ikaw kapanghikot. Wala ka gauntad. Wala ka gauntad. Di ko man makita, ikaw nagagiho. Di man ko kabatsyag, ikaw kapanghikot. Wala ka gauntad. Wala ka gauntad. Di ko man makita, ikaw kapanghikot. Di man ko kabatsyag, ikaw kapanghikot. Wala ka gauntad. Wala ka gauntad. Manughikot, manog milagro, masaligan kagkasanag. O Diyos, ikaw amo sina. Manughikot, manog milagro, masaligan kagkasanag. O Diyos, ikaw amo sina. Hallelujah. Manughikot, manog milagro, masaligan kagkasanag. O Diyos, ikaw amo sina. Manughikot, manog milagro, masaligan kagkasanag. O Diyos, ikaw amo sina. Salamat. Yari siya sa palibutan. Simbahon siya, simbahon ta siya. Yari siya sa palibutan. Simbahon siya, simbahon ta
Hallelujah. Ginoo gina enthroned ka namon sa amon tagipusoon. Ginasimba ka namon Ginoo sini nga aga. Kay ikaw langgid ang matarong kag nagakaangay nasimbahon kag pasidunggan sini nga aga Ginoo. Yes, Lord. Lord, salamat. Salamat, Ginoo. Salamat sa imo presensya sa ini sa sini nga lugar. Salamat, Ginoo. Salamat sa imo mga katawhan nga ari diri subong nga nagaselebrar sa imo higugma sa amon. Kabay pa nga ibubo mo sa ila kabuhi subong Ginoo. Ang hindi matungkad nga blessing para lang gid sa ila. Amen, amen. And Lord, we just give you back all glory, honor, and praise. Sa ngalan sang amon Ginoong Hesukristo, kag tanan magahambal. Sa amen, amen. Plakpakan ta Ginoo. Hallelujah. Sige, maglingkod kita sa presensya sang aton nga Dios. Wow, salamat. Ari kita naman diri subong, no? Welcome gid ginabi-abi sa liwat, ginabi-abi ko kamo tanan. Ari diri sa Santa Clara, His Life Ministry sa Santa Clara Lote, diri sa Banga Subay, Mandalagan, Bacolod City. And also sa mga nagatanaw sa aton sa Facebook live streaming. Salamat sa pag-ugyon ninyo sa amon subong nga aga. Ang His Life Ministries subong 10 o'clock Hiligaynon service. Ang His Life, ang mission vision is to glorify God, himayaon ng Ginoo, and to make disciples kag magbuhat kita sa mga gintutunan. Amo lang gid ina ang hilikoton ang misyon sang His Life Ministries, where imperfect people are perfectly welcome. Ako gali si Pastor Winston nga nagabi-abi sa inyo tanan. So mayong aga sa liwat sa inyo tanan. Okay. So subong aga magasugod naman kita sang bag-ong pagtulunan mga utod. Kag ang ginatawag naton sini bag-ong topic for August. Aton ning ginatawag nga when God says no, no? Kung ang aton Dios maghambal hindi sa tanan naton nga sa iba na hindi man tanan nga prayer nga pangamuyo. Sometimes kung kaisa mahambal ang Ginoo sa aton prayer no nga hindi. So ano ba lang matabo? Amo na pagatunan naton subong. Ini siya pagatunan naton ang anong imo respond, anong imong ibuhaton kung ang kabuhi puno sang pagtilaw, puno sang disappointments, puno sang frustration, puno sang problema. Ano ang aton nga reaksyon, ang aton responder sa aton Ginoo? So amo nang aton nga pagatunan subong kag aton series for the month of August. Mga uton namin ni siya. So hindi ka mo mag-absent subong nga bulan sang Agosto. Sige, next. Ang main verse naton, ginkuha naton ang bersikulo naton halin sa Job, ano sa Ilonggo ni Job. Kapitulo 2, bersikulo 10, no? Nahambal dire, kag naghambal siya sa iya. Naghambal ka nga isa sa mga foolish nga mga babayi, no? Wala na ibalaan bala. Batunon talang bala ang kaayuhan nga halin sa Ginoo, sa Dios. Umulan ba nang batunon naton? O batunon man naton ang mga hindi gid maayo, mga problema, mga pagtilaw. Kag sa tanan nga ini, si Job wala nakasala sa iya nga mga tinaga sa iya baba. No? So mag-aagi kita mga pagatunan naton Ginoo, mga utod, ano ang aton responder sa mga pagtilaw sang kabuhi nga hindi kamo makasala. Nan. Kay kalabanan sa aton, grabe gid ang response, ang reaksyon sa mga problema sang mga pagtilaw sang kabuhi. Sige, padayon ta kay i-unfold ko sa inyo. Isa sa mga pinaka-oldest, pinaka-kadaan, pinaka-tigulang nga libro sa Bible, among libro ni Job, the Book of Job. Among ning una gid nga book, pinaka dumaan wala gani mabutangan kung ano nga time, but siya ning una pa ni siya na nasulat compare sa
oldest, Genesis. Genesis, libro ni Moses, no? So, si Job, righteous ni siya nga tao. Makatarong siya nga tao. Sa mata sang Diyos, hambal niya gani, kapadayaw ginang Ginoo one time, hambal siya nga, wala na sang tao nga mas matarong kundi ang akon nga alagad, nga si Job. Hambal sa Ginoo sa iya. Kay Satanas, nag-react si Sataning. Sige be, tilawan ko ba siya? Ano ya ka na ginadayaw ya ka kay tungod nga na protektahan mo siya. May hedge, may pader. Hedge of protection. Na-protect mo sa iya. Pero tilawi bala, hambal ni Satanas sa Ginoo. Hambal niya nga kakasa, hukasa. Kay tanawa kung ano himuon niya. Gin challenge niya. Okay, so amo nang tasubong nga sa prayer tanang nga pray ako mo righteous ka, ga-pray ka adlaw-adlaw, ginaprayhan mo pati mga anak mo, pamilya mo, kagin bless ka sang Ginoo. Pero gulpi lang. Gulpi lang. Amo ning basahon tasubong. Ano natabo kay Job, no? When suddenly arrives, no? Si Job nadula ang iya nga propiedad kag mga kabataan ng pamilya niya. Mga utod ano nabilin sa iya? Ang problema niya hindi. Ang iya asawa. No, ang asawa lang gid nabilin. Tanan kakas. Balay tanan-tanan. Makadto ko bala sa Ilonggohon ta niya. Para daw nami, no? Dali lang gid. Kay balikan ta ni ang Job. Job. Okay, wait lang. Kay mahinay ang aton nga computer. Okay. Sige. Basahon ko ay bat. Katanaw lang ka mo dira kay ilonggohon ko. Isa ka adlaw, verse 13. Samtang nagapunsyon ang mga anak ni Job sa balay sang kamagulangan nila nga utod, may nag-abot nga isa ka tawo kay Job, kag nagbalita. Samtang ginaarado namon ang imo mga baka, kag nagahalab ang imo mga asno nga babayi sa unhan lang. Gulpi lang nga ginsalakay kami sa mga sabianhon. Ginpangdala nila ang mga sapat, kag ginpatay ang imo mga sulugoon. Ako lang gid ang nakapalagyo sa pagsugid sa imo. So isa pa naka-escape nga alagad, sulugoon. Kag samtang naghambal pa ang tawo, nag-abot ang isa naman katawo, kag nagbalita. Naigo sang kilat. Grabe mga utod na naigo sang kilat. Ang imo mga karnero kag ang mga manugbantay sini, grabe nga kilat. Kag nasunog sila, ako lang gid ang nakapalagyo sa pagsugid sa imo, kaduha. Kag samtang naghambal pa ang tawo, nag-abot ang isa pa katawo, kag nagbalita. Ginsalakay kami sang 3 ka grupo sang mga Kaldeanhon. Ginpang pamatay nila ang kaupod ko nga mga sulugoon, kag ginpang dala ang imo mga kamelyo. Ako lang gid ang nakapalagyo sa pagsugid sa imo, katatlo. Samtang naghambal pa ang tawo, grabe gid ya. Nag-abot pa gid ang isa ka tawo kag nagbalita. Samtang nagapunsyon ang imo mga anak didto sa balay, mga anak niya mga utod. Sa ila kamagulangan nga utod, gulpi lang nag-abot ang mabaskog nga hangin halin sa disyerto, kag nawasak ang bug-os nga balay. Narumpagan ang imo mga anak, kag nagkalamatay sila. Ako lang gid ang nakapalagyo sa pagsugid sa imo. Grabe no? Ang kuan ko no, ang problema, ang dimalas, nagaabot sa English pa in bundles. In, anong bundle sa Ilonggo man? In groups, no? So, grabe nga pagkamalas ni Job sa pagtanaw sa tawhanhon. Pagkabati sa ni Job, nagtindog siya, kag nagin gisi niya ang iya bayo sa kasubo. Gingisi niya mga utod, so nga gagrief bla siya, nagamorn. Amo nang iya nga manifestation sang iya nga kasubo. Dayon, ginpakis-kisan niya ang iya ulo, kag naghapa siya sa duta sa pagsimba sa Ginoo. Mga utod, grabe, nagyan ni Job.
nadula ang tanan sa iya in one day. Isa lang kadlaw. Hanggang sunod-sunod, tak, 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 apat. Ubos tanan. Pero in spite of that, ano hambal ni Job? Naghapa siya sa duta kag nagsimba sa Ginoo. Nagsiling siya, aray pamati kamo mga utod. Natawo ako nga wala sing sala. Wala sing dala. Wala sing dala, hindi wala sala. Kag mapatay man ako nga wala sing dala. Ang Ginoo ang naghatag sang tanan nga ara sa akon, kag siya man ang nagkuha sini. Dalayawon ang ngalan sang Ginoo sa pihak sang tanan nga natabo. Wala makasala si Job paagi sa pagbasol sa Dios. Mga utod, nakaagi ka na bala sa imo kabuhi? Maski hindi tanan nadula, pero part nadula. Nawadaan ka anak, nawadaan ka sang kwarta, nawadaan ka trabaho. No? Ano ang imo reaksyon? Tapos nagpangadi ka pa? Grabe gid pangadi mo. Lord, muning pangadi ko, gusto ko amuni mo na. Wala gin sabat. Wala gin sabat sang Ginoo. When God says no, hindi. Hambal nila, may pagtulunan nga ang Ginoo kuno, ang Dios, nagasabat sang aton mga pangamuyo, 3 ka paagi. Ano ni siya? Ang pinakanami sa tanan, nga maghambal ang Ginoo sa imo, yes, oo, sabton kong imo pangamuyo. Instant. Ang muna pinakanami, mga utod. Magsabat ang Ginoo sa imo, yes, ihatag ko na sa imo. Or, ang second, hulat. Not yet. Hindi pa time. So the timing of God naman na ang issue. Hindi pa tiyempo. Maybe hindi ka ready. Hindi pa time, no? So hindi pa tiyempo nga sabto ng imo pangamuyo. So not yet. So we have to wait. Mahulat ka. Pasensya ka, anay. Pero ang pinakamabudlay sa tanan, ang pinaka makambal kita nga pinaka makababag dabdamin na sabat sa Ginoo, magambal siya hindi sa imo pangamuyo. Hindi. Kag hindi man siya maghambal bala sang rason. Hindi siya mag-explain sa lawas niya, sa imo. Hindi ka pag-explainan nga, ay, hindi lang nanay, kaya amuni mo na. Hindi. Hindi. Grabe ang Ginoo. Sa sining nga time, sa sining nga sitwasyon, dapat ang aton nga attitude, amuni. Nagambal siya hindi, because number 1, his thoughts, ang iya panghuna-huna, is not our thoughts. His ways, ang iya mga ginawi, hindi man aton nga pangginawi. Amo pa gina-training kita para makuha naton ang iya pangginawi. Number 2, he knows the end from the beginning. Sa iya mata, tapos na tanan, it is finished. Paghambal ni Jesus, it is finished. At ano na ta sa eternity? Ato na, nag-silo na kita tanan sa eternity. Nakuha nyo? Paghambal ni Jesus, it is finished. Tapos ng tanan, actually, that time, 2,000 years ago, tapos na. Kabalo ko muna. But all we have to do is to walk. Kag-agyan nato na ginapagyan sang Ginoo sa aton subong. Kag-amo ni ang ginakuha naton. Ang gusto ko i-point out lang gid, ang last na verse, sa tanan sini, wala nakasala si Job, si Job. Pinaagi sa yaba kag panghununa tagi pusoon. Gin state gid sang Bible para klaro gid. Okay. I-dissect ta bala mga utod. Anong reaksyon ta? Okay, masayit ko ano situation. May isa ko kakilala, babae, may anak siya. Bata pa, teenager, I think, teenager to mo. Nag-cancer mga utod. Stage 4. So nangamuyo siya, grabe, luhod, tanan, pangamuyuan sang simbahan, tanan, ginimo na tanan, ginpa bulong nila sa, even sa mayong hospital dito sa Manila. In the end, mga utod, wala na napatay ang iya anak, in short. So wala ginsabat ang iya pangamuyo.
Wala gin sabat. Sa iya, ang iya feeling nga, Lord, tama man yung pangamuyo ko, nga buhion mong akon anak. Di ba, hambal mo, maayo ka, muni mo na, damo sa ginkuan. Pero wala gin sabat, mga utod. Ginkuha, gihapon ang iya anak. Ano reaksyon niya? Initially, syempre na-hurt. Kasakit bala mawadaan sa anak. Tod na, sa mga aton diri ba, sinawadaan ka mo mga anak, sakit. Kay hindi man describe ang feeling. Kay hambal na ang istorya kami to kay na, okay lang na iya sa mga tigulang. For example, lolo na, 90 years old, nagaugod-ugod, nagakuan na sa, pumapatay siya, though dali naton i-accept, dali naton batunon, kay syempre, may edad na. Correct? Pero kung bata pa gani, nga daw, ang future niya bla, daw ka dayo pa, kung kuhaon sa Ginoo, daw hindi naton ma-accept, mabaton. Nga madula ang, especially ang ato ng mga pinalangga. So ini nga babae, nabudlayan siya. And there was a time in her life, kagin question niya, na-offend gid siya sa Ginoo. Na-hurt siya. Ginbasol niyang Ginoo, mga utod. Understandable man, no? But then, maayo lang kay may support group, may mga nagkuan sa iya. Kag in the end, nakabalik siya. Na-accept niya ang natabo sa iya. And later on, nagbalik siya sa Ginoo. But, aring mga kuan ko sa inyo, mga utod. Oh. Siya to amuto yung reaction niya, kag amuto yung sitwasyon niya. Kitaya. Realidad sa kabuhi, sang tao, nga hindi tanan naton nga pangamuyo, especially ang hambal, ang tanaw naton nga do para gini sa akon. Iniya para giniya, I know nga mo gini sa akon, pero hindi gali para sa imo, sa mata sa Ginoo. Kaya ako, for example, no, sang bata ko, ang akon handom nga mangin doktor, mangin medical, mangin doctor medicine bala, manugbulong. Mga utod, wala gin tugutan sa Ginoo. Ka-definite baghambal lang nga, no. At that time, ginalook back ko, ginakuan kong situation, isa-isa ko sa ako na nahuna. Tuod no, ka-definite sa paghambal sa Ginoo, no. Because tanan nga ganhaan, nga doors, going to my medical school, sirado. As in luck. Grabe, gidya. Hindi ka makasulod. When God shuts a door, kung isirhan sa Ginoo ang isa kaganhaan, it is shut. No one can open. Wala sa may makabri. Maski, pagpudag-pudag. But when He opens a door, mag-abri si ganhaan, wala sa may makasira. Muna sa kabuhi. But, balik kita sa atong topiko. Anong imo reaksyon, mga utod? Hinahinayon, dani kay not all sang aton ginapangamuyo sabton sang Ginoo. Anong rason ka ha? Okay. Next, bro. So si Job, may ara siya wife and family. Dako iya household, iya nga balay. May mga friends pa siya. Kag faithful siya sa Ginoo. 7 sons, 3 daughters, no, pulo iya anak. May 7,000 ka mga karniro, 3,000 ka mga kamelyo, 5 kagatos nga baka, 5 man kagatos nga asno, kag nadula sa iya tanan. Nadula sa iya tanan. So anong ginhimo ni Job? Umuto, kuan ng iyang nga bayo, gintorn, gingisi niya as a sign of mourning nga pagkasubo kag ang pinanamian ginshave yang iyang buhok, no, kag ang pinakanami nga na ko sa iya, naghapa siya kag nagdayaw sa Ginoo. Ari mga utod pamati ha, sini nga kabuhi lang gid ang oportunidad naton makadayaw sa Dios sa aton in the midst of our problems. Kung ato na kita sa eternity, ato na kita sa langit, hindi na kita makadayaw sa iya
Kaya wala naman problema. Amen? Wala na tasang struggle. But now is the time. Amo ni ang pinakamataas nga praise, nga worship, nga mahatag naton sa Ginoo. Nga maski ang dughan mo daw mabuka, madunot, matadtad, sakasakit, pero makuha mo gyapon nga magdayaw sa Ginoo. Simbahon ang ngalan mo. Ikaw lang gid na grabe gina iyang pinakamataas gina, wala na sa may mataas pa dira. Kita nasanay kita, naanad kita nga makadayaw sa Ginoo kay nga wala problema. Oy, wala ko problema, may salakyan ko, may auto, may nano, may balay, may dako sweldo. Okay lang na makadayaw ko sa Ginoo. But, kung tistingan tayo mo pagdayaw, tistingan ka bisang Ginoo. Kakaso niya bitanan, makadayaw ka pa sa iya. Si Bill Johnson, isa ka pastor sa US, napatay recently ang iya asawa. Bethel Church, umot ka familiar ka mo? Anong hambal niya? Anong hambal niya? Umot ang hinambal ko sa inyo, the highest form of worship is when we undergo, ang makaagi kita sa mga pagtilaw, pero makadayaw paghihapon kita sa iya. Umunang pinakamataas. Kaginatunan ina. Kay kung most of the time, kung nara kita sa problema, anong aton reaksyon? Nainit ka. May kuwan ginadayon, init ginaulo mo. Nag-alburuto ka, nagakuan ka, ano lang himuon mo. No? Amo ginang initial reaction. Kag kun ka isa, kuwan ka gani nga ano ni man, nakareklamo ka. Mareklamo gid ka. Amo ginay nature sang tawo, mareklamo. Pero i-train ang aton lawas nga sa problema, dayawon naton ang Ginoo. Sige bro. So, paano himuon naton kung disappointed kita? Sa akong bala to the time nga wala ko nakasulod sa medical school, na-disappoint ko mga utod, na-frustrate ko. Nagsunggod ako. Nga nakambal ko sila. Nangita ko trabaho, kag nagpangasawa ko. Dayon, bata pa ko. Mangutan nyo ko kung pila edad ko sa nangasawa ko. Hindi, sobro naman tol. Sulia lang,